Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Napaidalom sa yellow alert ang Visayas Grid karon nga Abril 16 inibase sa advisory gikan sa National Grid Corporation of the Philippines. Ini kasunod sang forced power outage o kunang pag-shutdown sang 12 ka mga power plants sa Visayas. Patag ni Michelle Becerra, ang spokesperson sang NGCP. Sama-sami, nag-schedule ang shutdown sa mga power plants kaangay sa tion nga magpatuman sang regular nga maintenance. Pero ang power outage karon wala ginapaabot o kung nakaschedule. May 5 pagid kaiban nga mga power plant kayara sa derated capacity o kung hindi tigayon makadeliver sang full capacity sini. Sa advisory, 2:00 sang hapon, tubtub 4:00 sang hapon, kag 6:00 sang gabi, tubtub 7:00 sang gabi ang yellow alert. 2,742 megawatts ang available nga capacity. Ang peak demand yara sa 2,440 megawatts. Gina-issue ang yellow alert kung ang operating margin kulang para sa contingency requirements sa transmission grid. Pero sunod sa kay Becerra, wala pa man sa advisory subong bahin sa pagpatuman sa rotating power interruption as of press time. Hindi man tigayon nga makakuha sang power supply gikan sa Luzon sunod sa kay Becerra, bangod yara ini sa red alert status o kun may kakulang man sa supply kasunod man sang forced outage sa pila ka mga planta. Naka-advisory lang kita, yellow alert, pero naka-yellow alert status ka, pero wala pa man the advisory sa rotating power interruption.